Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta dira ang inyo yung Miyerkules nga adlaw, maulanon nga adlaw, no? Sa subong nga pets sa 2 kita iya sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man sa ilayatag sa mga transistor radio, no? Sa siningatinion kaga ang ibanti sa aton man mismo sa Facebook Live, na mga ka-aksyon naton nga while may ginatrabaho dira may ginatapos-tapos nga mga obligasyon ti ang dulungan nagapamati man sa iladra nga transistor radio. Kasi kung kusog-kusog man ang signal or data dira abi, for example, ang mga ka-aksyon naton ti nagalantaw sa live. Ang iban gani gina-connect pa sa TV para kuno klarong-klaro. Sige monitor lang dira sa aton nga mga ka-aksyon, no? Relax, no? While nagapamati diri sa This Is My Life. Hagsubong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Ano ba lang mga dapat naton istoryahan, pero antes, siling ko kay na maulanon, kay manti si Tropical Storm Dante ara sa gihapon. So, diri kita anay sa aton man lakat sang panahon. Kay man ining si Bagyo Dante, base diri sa pinakaulihiman nga datos nga ginpagwaya sang Pag-asa, ini nagagiwo pa aminha nakatundan padulong naman sa eastern coast sang Oriental Mindoro. Ang maayo diri kay man gin kakas na ang tropical cyclone wind signal, meaning wala na sa bisan diin iya nga lugar sa Pilipinas nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal, na amo nang manami. Ay tungod sa karon ang sentro sang sining Bagyo Dante o kung may international name nga Choy 1, na nakitaan ini siya sa aminhan nakatundan nga coastal area sang Romblon o kung 115 kilometro na bagatnan na sidlangan sang Calapan City sa Oriental Mindoro. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot naman sa 65 kilometro por ora. Malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot sa 90 kilometro por ora. Ini nagagiho pa aminha nakatundan sa kada sigon nga 25 kilometro por ora. Sa liwat lifted na, no, ang tropical cyclone wind signal sa diin man nga parte sang pungsod. That's why nga masubong gani medyo maano na naton nga malinong na matawhay na, pero hindi kita sa gihapon magkumpiyansa. Kay kagabi lamang may mga recorded na iya nga mga evacuation sa pila ka portion diri sa Negros Occidental. May mga barangay nga naapektuhan sang pagbaha-baha mayo diri sa Bacolod, kay ang mga ginamonitor gid, no, sa aton iya City Disasters Reduction and Management Office
wala sang may na record nga pagsaka iya sang tubig. Or may ara man sa pila ka mga portion pero ti dasig lang man nag-subside, di ba? Amo na dang maayo kay budlay nga daan kung magsaka ang tubig tapos ang nagakatabo akon kay isa bala nga pagsaka sang tubig hamuok man ang inyo yang ato ka pagtulog mawabungkalas kay mo es kakibot nga ano ka basa na ni how ano ko nangihi kay galing bang imo ya idalom drang imo hiligdaan basa na kaayo sa na no kinahanglan man naton sa gihapon hindi magkumpiyansa hindi magkumpiyansa tungod magsiling gani iya nga pagbaha pag maulanon nga panahon at hindi kagada iya ka piho kung ano ang posible idulot sina sa aton. Sige, 1:51 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Dire kita anay sa aton man nga mga national news. Kay subong update ini siya sa aton man nga COVID-19 vaccination program kag ang available sa karon iya nga bakuna diri sa Pilipinas. Ano na bala ang pinaka-update man, no? Nga ginahimo sang gobyerno nasyonal angot iya sa dugang pagid nga mga bakuna nga ipadala diri sa Pilipinas. Subong nagalaom ang Pilipinas nga makakuha sang 3.5 milyon sang COVID-19 vaccine halin ini sa 80 milyones nga surplus sang US, meaning sobra no? So sunod diri kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Yan nakitaan sining ang Pilipinas amo ang ikaduha sa ASEAN region nga may pinakadamo nga gina-vaccinate. Rason nga nagalaom ini nga paagi sa sinang datos no pagabasihan abi sang pagtunga no pagtunga sang sining surplus iya sang nga COVID-19 vaccine sang US amo kung pila ang populasyon nga kinahanglan iya bakunahan ti ang Pilipinas among nagapangaduha no sa may pinakadamo nga gina-vaccinate. So that's why nga gina-praise ini nga 3 to 5 million doses kuntani ang mag-abot diri or i-share diri sa Pilipinas. Dugang pa ni Galvez, ang bayang mahimo ihatag sang US ang ila sobra nga bakuna sa COVAX facility. Kag ining COVAX facility amo naman ang in charge sa distribution. So particular diri nga gina-request ng Pilipinas amo ang AstraZeneca COVID-19 vaccine nga brand kay man wala inigali iya ginausar sa vaccination program sa US ti diri sa aton gingamit ini di ba? Na so nagalaom ini siya nga madamo-damo no ang mag-aabot diri sa Pilipinas. Ang isa pa gid naton kabalita ining pag-abi-abi man sang Malacañang sa karon paglakip na sang Sinovac COVID-19 vaccine sa emergency list sa World Health Organization kag isa sa mga ginalantaw sang Malacañang nga makabulig no ining ginhimo yang sang WHO nga paglakip sang sining Sinovac vaccine sa emergency use list amo nga magapataas sa kumpiyansa sa bakuna diri sa Pilipinas kay ti kalabanan no may ara gid sa aton nga mas prefer ang western vaccines ikumparar given gani nga ini ang bakuna is halin iya sa China or Chinese ang nagmanufacture sang sining bakuna ti ang mga tao may ara gid bala sang preference man or gusto nila ya sa ilaman nga gusto nila nga ibakuna sa ila na agud na make sure nga muna sila safe sila sa sining COVID-19 nga balatian. So sige amo ni ang pilaman ka mga update sa karon sa national nga akon man gin-share sa sining nga hapon. 1:54 na kita or 1:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton nga mga ka-action, standby kay sa akon nga pagpanumbalik. Ato naman i-share sa inyo ang aton iya topic para sa aton nga FYI portion.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may
Kag pabalik diri sa aton programa. Sa gihapon na ginyo ko po din si Inday Ann. Diri kita sa aton iya nga FYI portion. Tips sa pagdepensa kung mapasibangdan. No, di ba maka-stress gid ina iya sa aton? If halimbawa, no, maka-encounter kita sa anuman iya nga sahi or sistema sa criminal justice, ay na balang wala nimo iya ginapaabot. Bangod, syempre, wala ka man iya kaagi nga dakpon ka dira sang otoridad. Na balang gulpi ka lang imbitahon bangod iya para sa investigasyon, diba? Makadulot gid ini sang nervyos sa imo. Kung nervyosa ka, nervyoso ikaw, may tendency pagid kun ka isa nga magdoble. So dapat kinahanglan manaton iya nga, no? Ipaathag kag sabton ang tanan, tubtob iya nga makumpleto na nila ang investigasyon. Nga amo ning gin-share ko subong nga hapon. Amo ning gin-share ko subong nga hapon, inipila lang mo sa mga tips man sa aton iya nga mga expert. Agud nga mangin aware kita, no? Agud mangin aware kita kung anong aton nga himuon, after, for example, nabutang ka iya sa sitwasyon, okay, sa mga experiences ko lang, jutay lang experiences ha, abi mga operations ng kapulisan, na ginpang dakop ang mga ni kun kaisa mga sa buy bust halimbawa na buy bust operation di may ara da kun kaisa nga nablang wala ka man daraya intra galing kinatabuan sa nag-operate, no, nagpatigayon sa operation ang kapulisan, ara ka dira or may gindulong ikaw, ti sakop ka sa investigation. Pero if proven nga wala ka man na sang kahilabtanan, iyanon ka man na iya ihilwayon ka man na dayon, na di ka man na nila pag-anhon. For man na actually for mga pamangkot man lang blahaw, na kay honestly speaking, ako gani isang una, inamlang wala ka gid tawag na nang kumbaga naive ka, wala ka gid sang ideya kung ano ang ginatawag nga pag-aresto sa imo, na ti amo ni ang pinaka or pila lamang sa mga pwede naton iya nga ipanilagan, no? Inam lang mangin aware kita kung ano ang pila iya ka mga proseso nga ginahimo sa mga existing nga lagi, na like for example amo nang sitwasyon sa mga kapulisan kun kaisa nga may ara sa mga ginapang aresto, ang ginaresto wala kay balo, gabing kulba, kadali ato siya pamangkuton lang man, ang lain pag lain man niya ha nga istorya inang ginahimo kun kaisa mga ginaprank blahaw na nag-uso mo ng mga prank na bomb ianhan nyo mo na ay. Okay man na to, may content ka mo sa inyo nga YouTube dira, pero dapat maghalong ka mo. Okay. Number 1 nga pwede naton iya nga dapat pamensaron, no? If halimbawa kinahanglan mo depensahan ang imo iya nga kaugalingon kung ikaw ang mabutang sa senaryo, amo na gani imbestigahan ikaw or maulamid ka iya sa isa ka kaso. Number 1, ipaidalom ikaw sa investigasyon. Natural lang gina nga ang investigasyon nga ginatawag nagaumpisa ina sa pag-file sang verbal o written complaint. Sunod ina ang pagpadala sang investigador sa tabuan sang insidente, aksidente, no, di ba? Pagkatapos mangita na dra sang testigo ang mga kapulisan. I-example ko ang natabo kagabi no? I-example ko lang ha, pero even though nga wala ako dito, pero amo ring pinaka-basic man nga ginahimo sa aton nga pulis, no?
pagka baton sang tawag, may nagkadtong police investigator na nagkadto sa area natabuan sang insidente. Kung may nakitaan didto or may nakakita didto, na ma-consider nga testigo, amo ina ang magahatag sang panaysayon. Ang ibang nagahipos ginaayo nga hindi lang pag-iname, 'di ba? Ang himuon naman niya sang investigador, kung nakakuha na siya sang information sa mga testigo, tipunon niya ang tanan iya nga physical evidence kag isulat na ti ma-coordinate man siya sa scene of the crime operative. So kung Soko, si Soko amo na iya ang may kinamatarong nga mag-check gid mismo sa lugar. For example, kagabi ang scenario is crime scene siya. Di ba? Tapos may aras ang salakyan. Di sa nakitaan ang mga victims ara sa sulod sang salakyan. Ang ina nga sitwasyon ay nagaproseso daraya amo iya ang Soko, Silang nagakuha sa mga litrato, litrato abi ng sila man ang nagakuha sang bangkay kay para hindi ma-hamper ang ilang investigation kay may isa lang dira ka ebidensya, may isa lang ka ebidensya, for example nga kung di na to yan nagtupa or napulutan dira abi, may tendency nga maka-apekto man sa investigation. So buna, number 1, ipaidalom sa investigation. Inatanan, syempre, ara na, isulaton ina sang investigator, ang report, amo na ang mangin opisyal nga istorya sang nagreklamo. Kung mahimo, wala ka dira magpangayo sang report. Sinuulang ka pangayo sang report kung kay sa ating pamilya. Given kagabi, wala sang may ma-identify pa nga suspect or suspects. Ang ikaduha, pag-review sang prosecutor. Ang ginpasa nga report, ipadalain na siya sa prosecutor nga mo naman iyang magadesisyon kung bala palawigon ang investigasyon o kung nagakaigo ng ebidensya base man sa nangin rason kag gintabuan sang krimen o kag ang tawo nga ginakusahan sa report kag ang naghimo sang krimen. Ang ikatatlo, pag-aresto kag hearing. Kung na-issue na ang warrant of arrest, may mabatian ka muna kung kaisa nang serbihan siya sang warrant of arrest sa kasong RA 9165. For example lang ang RA 9165 in relation na siya sa drugs nga ginatawag. It's either nakuhaan na siya or may partisipasyon sa illegal nga pagbaligya abi sang illegal nga pagbaligya sang droga. Natural kay illegal ginang droga. Hindi may partisipasyon ikaw sa pagbaligya sang illegal drugs or ikaw mismo nagakonsumo sang illegal drugs. Hindi na ka muna, So, ang ginahimo dira, after nga may ara na sang warrant of arrest, i-detain, ang suspect, tugtog nga makapiyansa siya, Kag, tawigon sang korte, nga mapabilin sa presuhan ang suspect, nga wala iya sang piyansa. Pagkatapos, dalaon ang suspect para iya sa hearing. Magapatawag sang arraignment kung sa diin, ang akusasyon sa iya, basahon. Kung ikaw naman ginaresto, kag ginhilway, nga wala sang akusasyon nga ginfile batok sa imo, wala na nagakahulugan nga hilway na ikaw. Sa diin nagakatabo indayan, ini nga scenario usual kung nagakabatian
sa mga traffic accident. Di ba, Actional Mark, kung na, for example, mag-lapse ang reglementary period, like 18 hours or 36 hours, abe, nga wala dira sa may nagkadto nga pamilya sa victim, pwede ka na nga hilwayon. Pero, gani, ginhilway lang ikaw, but it does not mean nga absuelto na ikaw sa kaso. Kaya pwede man lang nga makapasaka sila regular filing. Na? Kaya basing natabuan, for example, vehicular accident ka natabo, amo ng sitwasyon, natural, kag ang natabo pagid is ang victim napatay, for example. Di kinanglan gito nila unahon sa pamilya, no? Unahon sa pamilya ang pag-asikaso sang napatay nila nga himata, alangan agad-agad itungao nilang ila kaugalingon kay kinahanglan mapasaka gid lagson gid ang oras para iya nga mafailan dayon agad-agad kung sino man didto ang involved, no? So amo nang sitwasyon kun kaisa nga if halimbawa ma-involve ikaw sa sinang ginatawag vehicular accident, dason ginbuy-an ka, no? Ginbuy-an ka, it does not mean nga free ka na sa kaso. Kay ina magadepende pa sa desisyon sang pamilya sa persona nga imo yan na bungguan. Okay? Sige. Ang ika-4, proteksyonan ang imo ya kinamatarong. Ang period sa pag-aresto kag pagpasaka sang formal nga kaso amuning pinakadako, no? Medyo mabudlay ini siya. Bangod madamo ang wala na hibaluan kung ano ang ilaya legal nga kinamatarong. So ang isa ka tawo nga ginaresto dapat mag-kumpirmar sang iya nga identity. Pero di kinahanglan nga sabton ang madamo pa iya nga pamangkot na dumduman yun ng hambal sa aton former president nga si Gloria Macapagal Arroyo. Ano na gani action JM? Ang ginhambal ni former president Gloria Macapagal Arroyo I invoke my right against, basta mo na siya hindi ko na masag-ulo. But anyway, amo ina siya ang sitwasyon, di ba? Kung ang isa ka persona nga gindakop or ginaresto, may ara siya sang kinamatarong nga maghipos. Ano man kay may tendency kun ka isa nga kung magsabat pa ikaw sabton mo tanan-tanan dira nga mga pamangkot, basi gamiton pa ina against you. Nan. So dapat mumaning kun ka isa kinamatarong nga dapat hibaluon sa mga na-aresto dira, for example, nga actually na-notice ko gani iya sa sa mga operation, by bus operation, mismo ang authority naghambal sa ila nga ng syempre Ilonggo ang paghambal, ikaw amon ginaresto sa amon nga kaso, na amo na ginahambal sang authority, ikaw amon ginaaresto sa amo nga kaso kag sa mga nakuha sa imo nga mga ebidensya nga amo ni may kinamatarong ka nga maghipos or may kinamatarong ka magkuha sa imo iya kaugalingon nga abogado ago depensahan ang imo kaugalingon. Depende nanda sa imo kung masabat ka o kung hindi sa pilaman ka mga pamangkot. May ara kun ka isa nga mas maayo nga hipos ka na lang. Parang hindi na madugangan. Sabat ka iyak kung ara na mismo may ara ka sang abogado. Nga among magaguide sa imo. Kag ang last, amuning nasiling ko, magkuha ka sang somebody nga amo iya ang makabulig sa imo, no? Kung matuod man nga wala kaya sang sala, magabulig sa imo agud matinluan ang imo ngalan, ang abogado. Kay ti
sa hearing nga ginatawag, natural lang gina nga pamangkoton man ikaw. Kag mismo ang imo ginkuha nga abogado, mamangkot man na siya sa imo. Kay para may idea man siya kung ano ang ila iya mga pamaagi or iya pamaagi nga himuon, agud nga makalusot or meaning maabsuelto ikaw sa ginpasaka nga kaso. Okay, gamay lang na nga mga gamay lang na nga mga idea sa aton nga mga ka-aksyon. Labi na sa mga for example, hindi lang sa mga crime sa mga vehicular accident lang nga hindi gidya malikawan, no? Kay even gani nga hindi ikaw ang may sala, may tendency nga ka gidya i-custody given nga involved ang imo salakyan. Okay, sige. Amo yan to ang aton man nga FYI portion sa subong iya nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 na kita, bakadasig. Sige, this time, diri kita sa pagbasa man sang sulat, yagin padala iya sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang ato niya letter sender sa subong iya nga hapon. Nagpatawag lamang sa kay Dondon. Kagang sulat ni Dondon nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagamonitor sa imo programa ang This Is My Life. Tawagan lamang ako kay Dondon. Tita, nagpadala ako sang sulat tungod wala ako kahibalo sang akon pagahimuon. Ang problema, tita, tungod maayo kun tani kung ginikanan namon ang nagadumili sa amon nga magrelasyon. Pero ang amo namon. Ini ang sitwasyon subong tita. Bangod, hindi gusto sang akon nga mga amo nga pangaluyagan ko si Inday. Ang yaya sa nga pamilya, samtang ako naman ang nagaserbe bilang family driver. Abi mo, Tita We, magluwas sini. Malipayon ako nga nagaserbisyo sa akon mga amo. Tungod, mabuot man sila, kag konsweldo ang paghahambalan, wala man sang problema. Isa ka best sina tita, nakitaan kami nila nga nag-istoryahanay ni Inday. Didto tita, gin-istorya nila ako. Kagin hambalan, nga kung hindi ako mag-untat sa pagpangaluyag, pwede ako nga makakas sa trabaho bilang driver. Wala ako sang may mahimo, kundi ang magsunod. Pero ang pamangkot ko lamang, tita, paano na ang kahilwayan ko nga maghigugma? Tita We, inilamang ang akon man nga mapaambit nga sulat. Kag salamat gid sa pagbasa. Ang tagpadala, Dondon.
Alas 2:25 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo yan to ang sulat ni Manong Dondon na sa iya problema kay do wala sila ginabawalan sila iyan nga magluyagay sang bali siya family driver dason ang iya ginapangaluyagan amo ang yaya sang pamilya. Hindi luyag sang amo or sang ila ginapangalagaran nga magluyagay sila nga duha. So, sige, sa akon nga pagpanumbalik, standby sa ato niya nga mga ka-action, kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Sa ito bandira mga kauturan, kung Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara! Kay Sir Alex Montesa, maulanon ko nung hapon. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Remar Gicano Haliasgo, nagamonitor dira iya sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Sige, Arjon Ramizer de Lovio. Hello! Hello, mandira si mo. Ma'am Yvonne Butcher, mayong hapon. Dan sharing naman siya hoa. Tamyaw gali ni Remar Gicano Haliasgo, ang family Haliasgo Gicano Salvatierra Robles, Kabalpin Kagtayap or Tapayan. Salamat! Raymond de Gaspe Penida, mayong hapon man. Pamilya Marinay Kagpinida, always kinaga-monitor sa Mayla Carlota. Sige, sa Eileen Rojo, mayong hapon. Tamyaw niya Bods Rojo, RB Kag XC. Always ko nga naga-monitor sa may Agisan. Salamat! Agnes Montes Idulag, naga-monitor sa Subong from Dubai. Sige. Patamyaw ni Sir Alex Montesa, mga abyan niya nga sanday SN2, Jonard Ostonal, sang Philippine Coast Guard sa Bacolod, Goison Elson Jr. Si J.R. Albao, isang Phuket, Thailand. Mr. Melily Oligo. Sige, salamat. Sa kay Jano Estrabon, mayong hapon. Kay Jerry Batanggenyo Baydor. Dira sa may Barangay 12. Sir Mbong Jucampo, mayong hapon. Nag-monitor sa may Maaw.
Connie Dormitorio, mayong hapon man, nagahulat siya kuno sang iya nga horoscope. Sige, ma'am. Salamat, gid. Sakay Messi Mongkal, mayong hapon, ginapaglit niya si Nanay Lokring sa Estela La Carlota. Okay, Ricky Soriano, mayong hapon, tamyaw niya lang kuno Del Carmen family sa Barangay Maaw, Lourdes. Sir Martina Liling, mayong hapon, Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon man and God bless. Sir Amor Malayang, dra sa Hagimet La Carlota. Sakay Toto Balulot, mayong hapon, action Indayan. Monitor lang kami diri sa Manila. Sige. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon, kag salamat gid for the late greetings. Okay? Watching from via FB kuno asa Sirin Holmes. Meldred Ravillo, mayong hapon man. Ano ni sa man? Ano ni iya nga pamangkot ni sa akon man? Sakay Elmer Itones Galado, mayong hapon man. Keep safe and God bless from Latex Market Fairview sa Quezon City. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Sa atong programa, This is My Life. This time, dali kita sa pagbasa man sa mahatag nga advice ni Tita We sa atong letter sender sa subong nga hapon. Mayong hapon sa imo, Dondon. Kag salamat man sa ginpaambit nimo iya nga sulat diri sa This is My Life. Abi mo, Dondon, mas maayo nga hangpon nimo ang sitwasyon sang pamilya sang imo iya nga amo. Inabangod di Dondon, hindi man nila gusto nga maapektuhan sang inyo iya nga pagpalanggaanay ang inyo mga trabaho. Isa ka hangkad siguro sa imo, kung ikaw ang nabudlayan, dapat ikaw mismo ang magpili. Ilabi pa subong, kamudlay dan magpangita sang trabaho, madulaan ka sang obra. Gani ko na kuman sa imo nga lugar, uro agwanta lang anay Okay, maabot ginang panahon para iya sa inyo man nga relasyon. Kung kamugid sa ulihi. Sige, salamat gid Dondon. Kang kabay nga makahatag man inasang makabulig para sa imo nga problema sa karon. Ang ginahatag man iya nga advice ni Tita We para sa imo sitwasyon or sa imo man nga problema sa siniya nga tinion. Gamay lang nga paghangop. Gamay lang nga paghangop kay for sure kung makitaan sang imo iya nga siguro sang imo nga amo
bisan amo ng sitwasyon, dedikado ka mo iya, no? Dedikado ka sa imong nga obra, kag wala ka man sang may nahimo dira yang nga mga palso sa imo pagtrabaho as a family driver and as yaya man abi sa imo ginapangaluyagan naman ya, basi sila mismo. Sila man mismo ang maghahatag sa imo isang kahilwayan. Okay? Pray lang Alas 2:40 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton iyang mga ka-action kay this time diri kita sa first part man sa aton iyang horoscope. Unahon naton ang mga Gemini. Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Malampuwasan nimo ang tanan nga events sa imo kabuhi. Pilia ang nagakaigo nga pagpahuway kag pagkaon sang masustansya dira nga mga pagkaon para hindi mabutang sa alang-alang ang imo kaayong lawas. Untata na ang mga bisyo. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 56, 39, 21, and 16. Caramel brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, makabaton ka sang sorpresa. Sorpresa nga regalo halin iya sa nagadayaw sa imo. Sa mga Cancer, may yara iya sang hitabo nga wala nimo ginapaabot kung ikaw ang hindi lamang hindi madulaan sang paglao. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 26, 49, 55, and 11. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hunyo 23, tubtob Agosto 22, madiscobre ang rason kung nga ado ginagabat siya kadra sang kakapoy or nagaluya ang imo nga lawas. Sa mga Leo, likawan nga halay dira pamatian ang tanan nga mga naga-istorya sa imo. Dapat manginwais ka man sa imo nga desisyon. Sa mga Leo, lucky number 33, 56, 49, 12, and 44. Emerald green is your lucky color. Kag para sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Matuman ang ginpromesa. Nagakaigo ang imo ay kasarang para mahimo ang imo dira nga mga gusto sa karon. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 55. Royal blue is your lucky, or royal purple is your lucky color. Kag para sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ma-eksperyensyahan ang fulfillment sing imo nga wish. Mahibaluan nimo ang imo nga mahimo. Ang imo nga masarangan sa karon. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 22. Scarlet red is your lucky color. Kag para sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ma-enjoy ni mo subong ang ginapaabot nga dako kunong iya kitaon. Ang imo dira nga skills, kabiliban inaasang madamo nga tawo kag nagasaka man ang oportunidad para sa imo. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 55. Tangerine is your lucky color. Alas 2:44 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa kunya pagpanumbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break. Dugay-dugay.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga na pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na.
man diri kita anay sa aton nga orasyo imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58. By the way, mayong hapon, gali sa kay Sir Eddie Lauso. Naga-monitor sa siniyang tinion kag si Ma'am Melchorita Ferrer. And also, dira ban sa may RTN office, sa may Brad ko, dira sila ni Taminda, Tanida, kay ng Joy, kay ng Norlene, sa kay ng Gigi, ng Tintin, kay ng Larry, and also kay Kapit. Ngayong hapon dira sa inyo nga always managa-monitor sa siniya nga tinion. Si Sir Jeril Gadudo Galeo. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. This time, diri kita anay sa aton man nga sa aton iya nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, dili kita na sa mga nabili naton ng mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Sagittarius, sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, may aras ng creative networking, nga mahimo sa mga bagay, no? Nga imudrayan na pamensa na. Dapat maging malipayon ikaw. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 31. Dollar green is your lucky color. Tag para sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, ma-eksperyensyahan ang mga blessings sa karon. So, dapat ikaw mismo mag-share man. Agud iya nga, kung mag-share ikaw, mas madugangan pagid ang blessings nga mag-aabot sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 37, 29, 51, and 22. Sapphire blue is your lucky color. Tag para sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ang focus ang awareness. Ang imo yang or dako nga bulig ina sa imo. Kag may isa ikatawo nga mag-aabot, pero sa wala nimo iya ginapaabot man nga panahon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Turmeric yellow is your lucky color. Tag para sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Baga-bago ang tanan. Basta standby lang, na? Madayo na lang ang imo pagtinguha kag determinasyon para iya nga maayo man nga resulta ang imo iya nga makuha. Sa mga Pisces dira, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 33. Ruby red is your lucky color. Kag para sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19, ang appreciation sa tawo or sa imo ay sigatawo amo na magahatag sang alagyan para malabot nimo ang ginatawag kooperasyon sang imo dira nga mga kaupdanan. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 15. Shocking pink is your lucky color. At para sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ang localized living, ang mangin simple. Bagay nga mo naman iyang ginadayawan sa mga kadaman. Kalakip na dira ang mga kaupod manimo iya sa trabaho. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 46, 59, 32, and 55. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:03 na kita. I can't say goodbye to you. Sensya gid action namsa. But anyway, sa ating mga ka-action, salamat gid sa pag-upod man sa akon. Sa siniya nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sa regular nga Anchor Woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.